Yeah, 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 yeah. Sa barangay Zamora may isa kakabataan, dagatindog para buligan ng atong katawhan. Si John Paul Suanay markilala sa tanan, puso nga matilo, serbisyo ang dalan. Dali palapitan, wala nagapanglibak, pamati sa problema sang tanan ngayara, sa kalisod kagkakapoy. May respeto kagugma sa iya ginahimo, para sa kabataan iya ginapangabud layang gidini. John Paul, padayon sa imo pagserbisyo, puso mo para sa tanan, unos ang pagpalangga kag dedikasyon. Kabataan kag pamilya, ginaprotektahan mo sa aton barangay. Ikaw ang paglaom namon. Responsable kang matutom sa katungdanan, mabuligon sa tanan nga nagaginahanglan. Bisan gamay ang bulig, dako ang kahulugan, kayang imo kabuhi ginahatag sa katawhan. Hindi lang pulong kundi obra ang makita, serbisyo nga matuod halin sa imo puso kag kaluluwa. Para sa masa ng buwasang kabataan, upod kita magtindog para sa aton barangay. John Paul, padayon sa imo dalan, puso kag serbisyo amo imo ginadala. Zamora, Melisa, de la Rama, Magubdanay, para sa kauswagan kag mas maayo nga kabuhi naton tanan. John Paul, padayon sa imo pagserbisyo, puso mo para sa tanan, punos ang pagpalangga kag dedikasyon. Kabataan kag pamilya, ginaprotektahan mo sa aton barangay. Ikaw ang paglaom namon, puso kag serbisyo ni John Paul, puso kag serbisyo ni John Paul.